100.5 FM. Get ready to feel the beats is about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM, your Alaga Radio. FM. Huwag nailain pa. Lamiaw eh. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM, Radyo Himbay. Abyan may nga gadira sa imo. Ang aton nga pagpamalandungan karon sa siningaga, amo ang mga kamaturan nanungod sa pagpanahor o kon sugal. Diri sa balaan kasulatan, although wala gid sang bersikulo nga nagasiling, hindi ka magpanahor o kon magsugal. Hindi ka maggambol. Diri ginhatag nga ang gamot gidman sa pagpanugal amo ang una ang idleness, ikadua greediness or covetousness, ikatatlo ang faithlessness, ang hindi pagkamasaligon dira sa Dios. Now ang mga rason kung nga ang tao nagasugal o kung naggamble amo ining una, lack of priorities and sense of importance. Kung hindi kita magpili sa mga importante nga mga butang nga may kahilabtanan sa aton Dios, ang aton pilion ang mga butang nga material, mga butang nga mauyatan, kag mga bisyo labi na gid sinang sugal, kaya mo man ikaroon ang atong ginabalan. Ikadua, lack of purpose and incentives or intention. Ang aton nga pagpangabuhi kinanglan, pinaagigit sa pagtrabaho, kay amuman ina ang ginhambal sa balaan kasulatan, ng tao kinanglan magpabalhas, agod nga siya makakaon. Hindi naton ihaboy ang aton kwarta dito sa swerte. Nagakabuhi ang mga matarong o kon ang mga Kristohanon dira sa pagtuo kag indi sa swerte. The just shall live by faith and not by faith. Indi sa swerte. Ikatatlo, inang lack of perspective and insights. Kung wala kita sa husto nga panglantaw o perspective sa kabuhi, dako gid ang kahigyunan nga kita mag-intra sa pagpanahor kung sa pagsugal. Ikaapat, lack of pure stewardship and integrity. Gusto kita nga magmangaranon sa kalit o kon sa madali nga paagi. Ang tanan nga kwarta nagalin sa Dios, kag ang paggamit sang aton nga kwarta dira sa pagpanugal nagapahibalo nga kita hindi maayo nga tinugyanan o kon steward sa mga butang. Ano gid man gali ang epekto kung ang isa ka tawo magsugal? Ang
Unang epekto, ang hindi maalamon nga paggamit sang panahon. Ang hindi husto nga paggamit sang kusog. Wala sing production kung ang tao nagasugal. Pananglitan, ang tanan nga tao magsugal. Wala na sang may magtanong, wala na sang may mangisda, wala na gid sang kung paano makatipon o makagenerate sang kwarta. Wala sang production. Busa hindi maayo ang pagpanugal tungod kay hindi maayo ang atong paggamit sa aton time, sang aton nga kusog, kag sinang kwarta nga ginhatag sang Dios diri sa aton. Kung ang isa ka tawo nagasugal, may compulsion, kag may illusion. Ang sugal, nagsugod sa kasing-kasing nga nagadali o kung nagapamugos nga makaangkon dayon siya sang kwarta. Hindi matuod ang paghanduraw nga ara na dayon ang kwarta. Kay ini nagdepende sa ginatawag naton nga swerte. Hindi pwede nga ang tao magmanggaranon sa madali nga panahon. Kay nga, hindi siya nahanas, na-train kung paano mag-uyat, magtago o kung maggasto sa iya nga kwarta. Madamo sa mga tao nga nakadaog sa ginatawag naton sweepstakes. Kag madali lang nga naubos ang ilang kwarta. Tungod kay hindi na siya makauna-una sa Diyos. Kag kung hindi ka makauna-una sa Diyos, wala kasing kaalam. Kag kung wala kasing kaalam, syempre ikaw ignorante, no? Wala sing ihibalo, wala sing abilidad kung paano nimo ipatikang ang dako nga amount sa kwarta. What happens when you gamble? Ara-dara ang covetousness and idleness. Wala sang control kag may ginatawag infatuation. It is highly addictive. Ang sugal makahimo sa tao nga addict o ulipon sa amo nga bisyo. Ang Biblia nagasiling nga aton pahigad o kung isikway, hindi lamang ang sala, kundi bisan pa ang tanan nga kabugat, nga pirmi, nagaipit sa aton. Ang bisan ano nga ginatuwag naton nga makapaadik sa aton. Hindi ini makapahamuot sa Diyos. Ang gingamit ang chance, ang swerte, ang faith, kag ara dira ang imprudence, ang hindi pagka maalamon. Sa panahor o kung sa sugal, dako ang kahigyunan nga ikaw gid mapirdi kaysa ikaw pakadaog. Ano naman ang konsekwensya sang pagpanugal? Madamo sa mga tao nga nahimong masakiton kay hindi na sila makadumdum sa pagkaon. Hindi na gani sila makadumdum sa pagpangihi. Kag tungod sila nahimong ulceron, kag may sakit na sa kidney o kon sa iban nga organs ng lawas. Naglalain ang ilang pamilya, kay wala naman sila trabaho. Nagsugal kag napirdi, naubos ang kwarta nga para sa tuition sa anak o kon sa pagkaon. Ang mahimong epekto, ang mga tao hindi na magsalid sa sinang sugarol tungod kay wala na siya mahanas sa paghimo sang iya trabaho nga may skill o kung abilidad, tungod kay ang iya panahon gingamit na lang niya sa sugal. May dako nga epekto ini sa aton nga katilingban. O siling nila may buhis apan for example, inang ginatawag nga pugo, may sugal dira. Din man makadto ang kwarta,
mga dolyares nga gindala dire sang mga turista. Siyempre, makadto sa Macau, o kon sa Hong Kong, o kon sa diin pa nga bahin sang kalibutan, nagaistar ang mga kapitalista. Kabay pakuntani ini abyan nga mga kamaturan, magahatag sa aton sang konviksyon o kon prinsipyo nga ang sugal, sala, bisyo, kag hindi makaayo sa imo pamilya, sa katilingban, kag hindi ina makadala sang kaymayahan sa aton nga Dios. Magapangamuyo kita. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat nga ikaw karon pinaagi sa imo balaan nga pulong amon gin pamalandungan. Kami sa pagkamatod nagakabuhi pinaagi sa pagtuo kag indi pinaagi sa swerte. We live by faith and not. Though dark and dreary be life's way and burdens hard to bear, there's one whose love will never fail, my heart shall ne'er